Suspect nga ginatudlo nagpatay sa OFW sa South Korea nga si Angelo Claveria nadakpan sa Angeles, Pampanga. DFA kag CIDG wala paginbuyagyag ang pangalan sang suspect. Si Rojimar Sukal dito nakatutok eksklusibo. Ginkonfirmar ni Mary May Claveria manghod ni Angelo Claveria OFW nga ginpatay sa South Korea nga nakabaton siya sang email sang September 17 sang udto nagikan sa South Korean Police nga ginapaging-angot sa ila natuhoy sa development sang kaso sang iya utod. Taway man ang kaminsaron kang pratsagan nga nga mo na at least do nalipay ka man sa balita nga mo na bla kay pila na kabulan do wala gid kami update nga mayas. Ginpahayag sa mensahe nga naaresto na sang katapo sang Criminal Investigation and Detections Group sang pungsod ang suspitsado nga ginatudlo nagpatay kag naghulog kay Angelo sa septic tank sa South Korea. Masubra duha na katuig ang nagligad. Ginkalipay sa pamilya Claveria ang development sa kaso ni Angelo nga sa karon nagahilapit na nila nga maangkon ang hustisya. Kung kabay lang nga maubusan da ka paano ko sino pag nga naghimo ka nanda ka na pirasan da naghimo. Kabay lang nga madakpan da ubos. Iga-extradite pa ang suspect sa South Korea agud niya dito atubangon ang kaso. Wala pa mahingadlan sang otoridad ang suspect nga naaresto sa Angeles, Pampanga nga ginapasuni upod malang sang biktima sa trabaho kag isa man ka Filipino. Sa naibaluan, nasapwan na lamang ang tulaan ni Angelo Claveria sa isa ka septic tank sa South Korea matapos ang halos 2 ka tuig nga ini ang ginpatay. Rojimar Sukal dito para sa One Western Visayas.